sa pagsunod kag sa pagtuman sa aton Ginoo. Kabay pa kung tani ining aton malipot nga programa sa sining istasyonan sa radyo, makahatag sa imo sang dugang nga challenge o kon encouragement. Ang akon ihambal karon amo ining mediocre, midya nga pag-alagad kapag pagsimba sa Dios nga ginimo sa mga katawhan sa Israel sa panahon ni Malakias. So sa Malakias kapitulo 1 bersikulo 13 kag 14 aton mabasa ini. Nagasiling ang balaan kasulatan. Nagasiling man kamo yari karon daw ano ka makatalak ka ini. Kag nagapadayon kag nagsinghot kamo sini. Nagasiling ang Ginoo sa mga kasoldadusan. Gindala ninyo diri ang ginkuha sa panglugos, o kon ang piang, o kon ang masakiton. Amo ini ang pagdala ninyo sang dulot. Batunon ko bala ini sa inyo kamot? Nagasiling ang Ginoo. Apang pinakamalaot ang malimbungon nga may lalaki sa iya panong, kag nagasaad, kag nagahalad sa Ginoo sing butang nga may kasawayan. Kay ako amo ang dako nga hari. Nagasiling ang Ginoo sang mga kasoldadusan, kag ang akon ngalan makakulugmat sa mga hintil. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo kag diksyon sa sining pulong nga aton ginbasa. Ining mga katawan sang Israel sa tapos nga sila ginpapuli sang Dios balik diri sa Israel. Sa tapos nga ginkaayo ang templo, nga gintukod ang pader sang syudad sang Jerusalem, kag gin-restore ang ilang nga pagsimba, ang ila pag-observe sa mga ritualis sa pagsimba dito sa templo. Sa uli, sa ilang nga pagsimba, nahimo nga half-hearted, midya, mediocre. Himo nila nga walay sapayan, walay sinseridad, hindi tinagipuson ang ilang nga pag-alagad kapag simba dira sa Dios. Mahamot bala ang Dios kung hatagan naton siya sang mabugnaw nga klase sang pag-alagad, lukewarm nga klase sa pag-simba dira sa iya. Ang Ginoo hindi siya malipay o kun mahamuot tungod kay ginhimo ini nga ginpugos, may pagpanglugos. Ang ila ginhigugma, ang ila pagkabutang, ang ila mga kahayupan. Nga tungod sina ang ila nga paghalad, ginhalad nila ang karnero o kon ang sapat nga may kasawayan. May kagid, may pilas, may piang, ang ila ginahalad dito sa templo. Kag tungod sina kay ang Dios nakahibaluman sang tanan, wala siya malipay, kag ang iya nga paghukom igabubo nila sa iya. Karon diri sa aton nga pag-aplikar sini sa aton nga kabuhi, kabay pa kuntani nga ang aton nga pag-alagad kag pagsimba sa iya wholehearted kag hindi half-hearted. Kinahanglan na punan ini sang integridad, sinseridad, kag dikalidad nga klase sa pag-alagad kag pagsimba sa iya. Diri kita sa Domingo, hindi kita malate. Aton naaman nga daan ang aton nga mga bayo na plansa na. Mapilian na kung ano nga klase sang bayo ang aton isuksok. Naplastar na ang aton nga mga dilargo. Kag naaman na ang aton lawas, ang aton kalag, kag aton espiritu. Tungod sina, hindi kita malate. Para sa iban, maka-attend sila sa Sunday school,
sa diin ginatudlo kag sila makabati sang pulong sa Ginoo. Sa diin sila makapamangkot kag masabat sang isa man ka Sunday school teacher nga naaman sa iya kasing-kasing kag panghuna-una sang iya ginatudlo. Hindi man half-hearted ang teacher sa iya nga pag-share sang pulong sa Ginoo kag sa paggamit sang iya spiritual gift of teaching. Kabay pa kuntani nga aton amanon gid ang aton kaugalingon nga makaalagad kag makasimba kita wholeheartedly, faithfully, and sincerely dira sa aton dako, gamhanan, balaan, matarong, kag mahigugmaon nga Dios. Amay nga balaan, tudloy kami nga una sang imo ginharian kag pagkamatarong. Kag gini nga mga butang nga amon ginakinahanglan, food, shelter, and clothing, igadugang, igahatag nimo sa amon. Kabay nga hikapon nimo pirmi ang amon mga tagipuson kag panghuna-una nga makaalagad kami sa imo sa sincero gid nga paagi kay ikaw nakahibalo sang amon mga handom, sang amon mga tagipusoon kag sang amon mga buluhaton. Ikaw magauna sa amon sa sining adlaw sa amon mga dalanon. Himoa kami nga mangin dalan kag agianan sa pagpakamayo para sa iban nga mga tao. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini nga ginaampo kag ginapangayo. Amen. Hasta lang kita diri, Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sini dira sa Hinubaan. Pastor Riniel Valdez sa San Jose Sipalay City. Pastor Johnny Dayuno dira sa Kaliling Kawayan, dira sa Mulubulo Kawayan, sa Tapi, Kabangkalan City, Bantayan B, Kabangkalan City, Daan Banwa, Kabangkalan City, kag sa Kamingawan, Kabangkalan City. Ang Dios nagaupod sa aton abyan kag nagasunod. In fact, siya naguna sa aton mga dalanon. Madamo gid nga salamat.